sa bulan sa Hulyo tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kamusta ka to sa rin mga ka-aksyon nga ara na sila salitang sa mga puluyan. Bago lamang nakaabot halin sa trabaho. Sa mga bago lamang nakabulubugtaw. Nagatipon puwersa. Nagapolo pangapi. Nagapungko sa idalomsang kahoy. Nagapolo pabugnaw. Nagahigop sang mainit nga kape. Pero ang palamatinan, ari diri sa Aksyon Reports After Edition. Welcome sa inyo sa nga palatunturan ng inyo ka-aksyon, Aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawang tara mga Pangulong dinalaan mga balita sa bahin sa nga balita lokal. Pagbakuna sa mga tao sa Bacolod kag Negros Occidental. Mas nagasangkad, mas nagadamo ang luyag nga magpaturok. Bangod ang iban sadtong nagaalang-alang pa, kag ginakolbaan pa. Subong nakamuklat na kag nakamulalong na. Una sa balita, una sa aksyon. Nakaintindi ng kalabanan nga ang pagpabakuna. Importante para sa proteksyon sang lawas. Kag ginakinahanglan man ni mga kaaksyon. Agod hindi mabulayan sa pagbiyahe. Hindi mabudlayan sa pagsulod sa isa ka lugar. Adre sa Bacolod, syudad na kabakuna na. Sang 71,972 ka mga Bacolod nun. 71,972 ka mga Bacolod nun. Ang syudad nagaklaro, ang syudad nagasiling. Tanan, libre, wala sang bayad. Parang syudad mga kaaksyon mayara sang pagpahanumdum. Nakon may mabasahan ka mo dira, nga post partikular sa social media, may nagasugid sa inyo da, may nagareklamo nga ginasukot kon magpabakuna. Ang EOC, ang Emergency Operation Center, nagaklaro nga wala ina sang angot sa ila. Akon sino man ang mga tao nga nagahimo sa di, ina sindindikato na siya. Ang sino man nga dapat bakunahan, dapat anay magparehistro online. Kag maghulat nga pabalon sang schedule. Ang syudad nagaklaro man nga wala gid sila anay nagabaton sang ginatuwag nga walk-in. Agod makontrol ang kanabuon sang mga tawo sa mga vaccination areas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano ba gid ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Sa Banwa sang La Castellana, Banwa may bag-una nga merkado publiko, matahom, matinlo pa. Ang inaugurasyon kag pag-turnover, ginpatagayon kaina sang aga, si Governor Bong Lacson isa sa mga nagpanguna sa aktibidad. Bandayaw, Legacy Park kag Tourism Comfort Room. Dito ini sa may barangay Bansalanao, Banwa sa La Castellana. Ibasta gani merkado publiko. Dalayunan gid sa mga tao. Alos taran nga kinahanglanon sang mga tao sa matag adlaw nga tanan para makitaan sa publiko. Pero ano gid ba lang istorya sa likod sa tanan? Ang alkalde sang Banwa Dagway aton pamatian Mayor Mangilimutan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang talatapan sang DSWD sa Region 6. May food packs naging panagtag sa Bacolod. Si Mayor Bing nagsaksi sang distribution pating pila ka mga opisyalis sang syudad. Ang tagtaganay sang bulig sa Bacolod mga kaaksyon sa mga mat-amat na nga nagadamo. Ang pagpati sang kalabanan, simple lang para mangin mahamot sa mga Bacolod nun. Kagkon ang mga mahilig pa mamantay sa patag sang pamulitika, nagasiling sila nga ti normal na lamang ina, basta nagahilapit ang pinilihay. Pero kung incumbent kaya ang official sang syudad, kung mayara ya sang ginapanagtag nga bulig ang ahensya sang gobyerno, dapat updan mo man na. Galing kay hindi gid maligawan mayara gid nga pamantay. Nga mga grupo, mga kaaksyon.
ginaunahan nila sa gida nga bahuo. Politika naman ko hindi man guro. Pintaha ko nara kaya nga daan sa posisyon sa gobyerno sbong. Kaya may mga proyekto, may mga financial nga ginahatag sa mga residente. Ang alang Manila na nga hindi pagsuportahan kaya manti programa manasang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Pero ina mga kaaksyon, samtang naghilapit ang piniliay dari sa pungsod Pilipinas. Ang kakatabo dari makaaksyon niya magsig-magsig plaster sa mga gimmick. Yan ang pagpangamusta sa mga tao, paghatagbulig sa mga dapat buligan. Plus may paaman pa nga promisa nga kayuhan. Mas maayo na lamang ini makaaksyon. Kag ang pinakamaayo pagigkuntani kung ang mga nagaplano sa pagsunod sa arena man sa politika dari sa Bacolod City, temprano pa dapat tabatsag na sa mga tao. Agay makamenyok panago naman. Hindi pag-ipaagi sa halalang ka panapik sang tarpulin. Kalibot ka mo sa Bacolod, dara sa downtown area ho. Kita ka mo tarpulin da sang pila ka mga personalidad. So ang unaway man na, Dibla, kibot kamoy. May mga tarpulin na nga makitaan ninyo nga ginpang tapik. May hitsura kag nawong sang personalidad. Tayon siling sa ila sa nga tarpulin. Napalangga ko ang Bacolod. May maayo ako nga plano sa Bacolod. Ang pinakamaayo kung temprano pa, atag na kamungdaan sa nga bulig sa mas nagakinahanglan. Di na kay hala nagkapatabik na tarpulin. Kami nagkuntani ang mga tuman kapigado bla nga Bacolod nun. Apat buligan na sa ini mga nagakinahanglan bla sang bulong nga mga nagabalatian. Munang dapat nga buligan, hindi ka maghala kalibot lang da. Kag magpakitang gilas nga kuno maayo, mabuot kag mabinuligon nga tawo. Dapat ipakita ang matudtuod nga pagka mabinuligon. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:54, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita Nasional. Isyo angot sa pagdula ari talalupang don maniho. Isyo angot sa pagdula sang requirements nga negative RT-PCR COVID-19 test results sa mga domestic tourist nga fully vaccinated na sa nga bakuna kontra COVID-19 ginmuno ini sang gobyerno nasyonal. Madamo nga mga LGUs luyag na nga dulaon ang RT-PCR negative test results sa mga tao nga nagasulod sila sa nga lugar basta fully vaccinated na. Basta magapresentar lang sila sa vaccination card. Pero ang gobyerno nasyonal away pa sang opisaw kag way pa sang bag-o nga ginpagwa angot sini. Ang resulta tigumon-gumon naman eh. Sinamo-samo naman eh. Ang mga tao daw ay nasang pilian kung sinong dapat dari nga patihan. Sa mga adlaw ang Malacanang, pagi sa kaya presidential spokesperson Harry Roque, nagsiling nga nangin desisyon sang gobyerno. Ang nangin desisyon sang gobyerno nga paghalog sa border restriction sa mga fully vaccinated nga mga tao, nga mga individual labi na mga domestic tourist. Pagi sa magpresentar sang vaccination card imbis nga negative RT-PCR test result, away na kuno nagabot sa lingon. Nang ina nga mga tao hilway na sa COVID-19, wala sang 100% nga garantiya. Ang siling padaring ni Roque, ginarecognize man sang gobyerno ang concern sa mga local government units, pero hindi ini makagarantiya sa pagligwat sang pulisa. Ang bahal sang gobyerno did not guarantee sa change of policy. Madres gina kuno sa ulihi ang concern sa mga LGU, pero sa subong way paya sang bag-o
nga IATF resolution angot sa pagtugot sa mga fully vaccinated nga makasulod sa isa ka lugar nga ang ipresentar lang among vaccination card. Din kiding patihon man. Ang gawa sa niya maka-aksyon nga ang gobyerno nasyonal naton wala sang palariho nga pagsulundan di. Ang mga LGU subong galibog ba ng pensar ho? May mga LGU nga bisan fully vaccinated na sa COVID-19 ang isa ka tinuga. Sa gihapon, nagaobligar sila nga magpresentarya sang negative RT-PCR test result. Ang iban lain man ang pulisa. Pero kanang gobyerno nasyonal mismo, ang NIATF mismo magpagawa sa isa lang kapagsulundan. Ang mga LGUs makaksyon sa masamiway naman nga reklamo. Kung mayara ginman nagapadala sila sang apelasyon. Pero subong damo na kuntani sa nalipay ni. Bagod naka fully vaccinated na. Kaya hindi na sila mabudlayan sa pagbiyahe o kung pagsulod sa ibang nga lugar. Pero nagatintin pang kalabanan sila diho. Tangod sang wala sinanto, hindi magkatuhay bla nga pulisa sa travel. Kung sa mga Tagalog papapangkot, dire ano ba talaga kuya? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa balita nasyonal, maisaman katalulupang doon nga balita. Ining licensure examination nga natuwag bla sa mga profesional. Ginaduso ini ko nung dunaon. Una sa balita, una sa aksyon. Bao kon badayon ini maka-aksyon. Ano ay namang implikasyon sa naman? Ang licensure examination amo ning basihan para ang isa ka tinuga kilalahon bilang isa ka professional. Di bla sa mga abogado, abogada, sa mga nurses, sa mga doktor, sa mga engineer, inhinyero. Dapat pasaron mo anay ang licensure examination, di ba? Antes ka kinalahon nga isa ka doktor, isa ka lawyer. Kinanglan mo anay nga pasaron ina maka-aksyon. Ang una nga nagpalayag sa ring posibilidad ni amo si Labor Secretary Silvestre Belio III. Ang possibility of doing away with licensure exams, particularly for law and nursing profession, ilabi na sa mga luyag mangin mananabang kag mangin nurse. Pero ang pamuno sang Commission on Higher Education na Conched maka-aksyon nga si Prospero de Vera III nagasiling sa nga ti dapat anay lang tawon sang gobyerno ang ginatawag nga empirical data. Dapat may mga observation anay nga paghimuon empirical data o kon empirical basis. Pareho sang supply kag demand. Dapat usisaon anay sang gobyerno antes i-konsiderar sang gobyernong pagdula sa licensure exams para sa mga professionals. Ang pabangkot na rin ni Devira mo ni. Silingya kung dulaon ang licensure examination, dapat may basihan. Ano, kulang ba lang mga manunudlo? Kulang ang mga abogado, abogada? Kulang mga nurses? Amo na nga dulaon na lang ang exam para makagraduar kag insigida sunod bilang professional. Kang balita pero may kulang gid man mga manunudlo naton di bla? Oh. Ang mga lawyers guro I doubt no kung kulang. Ang police force naton PNP kulang. Ang manunudlo kulang kamo nang permi kagawa nga balita eh. Ang mga nurses naton siguro kulang man. Ay iban nga mga nurses maka-aksyon, why ba nga trabaho dito sa Pilipinas? Mas gana pa kamaayon nila nga magtrabaho abroad. Kaya nga doble itong kitaon nila kumpara na sponsor Pilipinas mo. Una sa balita, una sa aksyon. Ginasiling dollars to yung ila sa kitaon. Kung ang Pilipinas ang mas kinahanglan kuno sa damo nga profesyon, agod malabot ang increasing demand, amo na mapabangkot ni Devira diri.
Amo na dapat consider nga mo na pagdula sa licensure examination. Ang nakit-ang dali nga disbintahan ni Vera ang siling niya. Na kung ang licensure exams dudaon, kasi may mga pungsod nga hindi na maka-recognize sa educational degrees sang mga Filipino professionals. May punto mas Vera. Ang gawa sa base sa ulihib la, budlayan man sa pag-apply sa trabaho abroad. Yan ang mga professionals gani. Kaya malantayan ang masunod rin nga mga development ay pihoged nga mangin masingki na mga isyo ni. Tamo di sa mga react di. Kung sa mga luyag mangin profession maka-aksyon, ang kadaman sila di ti pabor gani. Labi ng mga wala ya plano magtrabaho to abroad, nga dali lang magtrabaho sa bungsod Pilipinas, bla. Pero mayara man nagyahapon na. Kapati kita mayara gihapon nga para sa ila. Importante ang licensure examination. Kaya man una bes, dali nila ni mapamatudan ang ila sa nga ikasarang, ang sa ulihi mayara sila nga ipabugal. Sa ila sa di kinaadman, kag sa ila sa di kinaalam. Bisan sa amon diri sa broadcasting mag-aksyon, no? There is Aksyon radio, may licensure examination man kami. Antes kakilalahon bilang broadcaster sa radio maka-aksyon, may licensure examination kami sa kapisanan nga ginhatag sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa kay BP. Dapat pasaron mo muna. Para sa akon. Mayara ako ya ID na ya sang kay BP. Licensure ina maka-aksyon. License na bilang agod mangin legal ang imo sa paghambal diri tubang sa mikropono. Importante man para sa akon, importante. Kay dara na sana silin tara maibaluan ng imo sa ding ihibalo sa profesyon nga pagasudlan mo mga ka-aksyon. Diba? Sa ilan ni Aksyon Awareness, mga technician namon di, technical engineer, may mga license man na sila. Nag-agi man na sila sa licensure examination. Ginpasar nila anay ina, antes sila nila sudlon ang inang sahi nga profesyon. Kaya man sa ring tanang mga aksyon sunod nga adlaw, bantayan ta kung anong development sa di. Kaya panibag-o na naman ng diskusyon sa nga ato sa pila ka mga opisyal na ato sa gobyerno kay may papel madali mga kaaksyon sa paghatag mga sa ilang sining komento ang mga opisyal na ato sa gobyerno sabay sa national nga level. Alas 5:05 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Together guys, standby ka mo ha kay may ara kami sang igihatag sa inyong promo naman. Pagpadayon sa ato sa nga NBA Finals coverage promo. Kay buwas nga daw maka-aksyon game to na sa NBA Finals best of 7 series ni. Musilingon mag best of 7 series. Pauna-una daog, apat ka daog. Agod kilalahon bilang kampyon sa sering 2021-2022 nga season sa National Basketball Association o kon NBA. Diri lamang niya sa DYZ Aksyon Radio Bacolod. Inyo sa mabatian, inyo sa saksihan ang promo sa NBA Finals coverage. Makabawi bala ang Milwaukee Bucks. Sabahin sang Phoenix Suns nga sa Game 1 maka-aksyon. Wagid makapurma ang Milwaukee Bucks. Bangod sa aban si mga ka-aksyon nga 13, di ba? 105 ang Milwaukee, 118 ang Phoenix Suns. Labansi nila 13, double digit nga bansi ba? Damo to nagdaog sa Phoenix Suns ko taya sila sa Phoenix Suns maka-aksyon. Karanti ang ginatawag nga odds dito sa Estados Unidos. 5.5 malang mo ang Phoenix Suns. 13 bansi.
Kung nagposta sila sa Phoenix Suns, daog gid sila. Una sa balita, una sa aksyon. Tibuas game 2, kung sa Milwaukee Bucks maka-aksyon kuno ibigay todo na nila ni. Kay mabudlay, baya nga mag 2-0 ka. Budlay na raya. Dapat nag-on gid nila para nga mapatas nila sa 1-1 ang series mga ka-aksyon. Manoon tayo kung ano naman ang mga ideya sang coach sang Milwaukee Bucks kag kung paano nila ma-counter, mapaganhagan lamang ang i-score sang scorer sang Phoenix Suns nga si Chris Paul. Alas 5 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Langalang Paksyon Oliver at sa Ringa Patrol base mayara sila narespondihan. Sige lang, dugay-dugay. Asig na lang sa ato sa Ringa Patrol sa observation report kay man sa rigad nga mga talion. Agamo ni oras dari sa Bacolod City mga ka-aksyon, partikular downtown area kasi nung bali lang ang mga ka-aksyon naton pangumpra anay antes sa pagkapauli sila sa ringa puluyan. Sa ako man nga to sa ringa mga action nga mga drivers ang nga pasahe sa taxi, sa bus, sa public utility jeepney. Amo ni oras nga mo ning pagpuli sa mga ka-aksyon tati dabo-dabo gawa mo sa mga pasahero. Halong-halong lang ha. Dara sa area sang dalan sa Rizal atubang sang Bacolod Cathedral. Medyo nagahawan-hawan ba ng dalan na. Yamanti nagabiya na da ang mga nagabaligya sa RTWs. Nagkalain-lain lang mga stalls na ngagin pahamtang dira sa sulod sang Pilagsmana. Nagawan-hawan maragawa. 5:09 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Arin ang observation report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, may hapon please kabin. May nga production mo ng hapon sa tutunan ng mga ka-aksyon, medyo maulano na naman ang atong ipanihan po sa buong hapon. Kay nagtuloy-tariti, abi, doon pa urubog na lang guro ha. Kaling wala putong ulan, o kundi magibasko nga pagtuloy-tariti, Blackson man, basa-basa lang doon, makaburubog na lang sa atong yung pribot, ox na, no? Potente ka ba't kagkarandari sa kung kaklok as ang preska, kaya maburubog na ang hangin, do buhin-buhinan ang kaginuton, kagapangon sa panahon, kaya makinasang ugto, medyo init, grabe, no? Pero ginatagit ka init. At least sa mga pon, dugin pabutangan nga na gamay ng aircon. Aircon ang palibot ng surad sang Bacolod, no? Anyways, mga ka-aksyon, ang patrol, dili kami kayo na nakalabay sa may flyover, dili sa may magsaysay araneta. Manang isa dili guro ka problema o kung dapat gid nga i-improve. Kay digto na dugaya na gid man ang flyover sa sa area sang Barangay Bata. Sa Bata, aksyon mga flyover, bawal gito yung kalabay mga tricycle, hindi to kalabay mga motorsiklo, di pa sa nga jeepney, why gito nila, ginahugot nila gina-implementara, kaya sunod lang kay tinira dira signage, no? Diri ko sa may araneta, wala gina na plastar, gito ko na ng pinaka-policy diri nila, pero kung tuturon, usually mga tricycle motorsiklo, duwa gini sila gina-allow dira nga makalabay sa bawang flyover, kaya para na dapat mga fast lane gid mo. Usually mga di pa nga jeepney, mga dalag ko nga salakyan diri is dalom kalabay. Pero atong ginasundan kay na porte kramo, may mga motorsiklo, tricycle, kay na may dako pa nga delivery van nga drama naglabay sa babaw sang flyover. Bla, ati mo atong ginabay pero kung mga kaso nga mga mabiriya kabe kabudlay gid no budlay gid sa ibang mga salakyan kung da ka mabiriya sa babaw pili na dira nila likawan hindi lang pinunsok man ang mga salakyan mga ka-aksyon. That is why ngayon diri tanay sa area sa magsaysay araneta ginapartinisyo na diri ang mga private nga salakyan gid man usually kiti pang dasigay bla nga pagtabok tara sa dalanon. Siguro kung mabutangan liwat man nila kabitaw no sang personal dira nga makontrol na nila kay kung kita ko kung dira nga private nga salakyan nga amo na ginapalabay sa babaw hindi gid maka-congest gid among kaya ako okay na paglusot namon medyo nadudugayan pa kami kay kanamo sige sundan namon kaya man motorsiklo tricycle kay iban pa. Sa mga ka-aksyon kung papanaog ka naman dira sa may flyover sabot ka diri sa may area sang Golden Field sini nga po nakarid diri nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghambalan rason kay tisamos lakyan nga labay kalabot ka may ara pa sa kabahin kung patapang parawag nila blasan taytay nga ginakay o gyapon may ara pa gyapon dira traffic barricade
So kung naling ka diri sa may south, ako not going to south, imbes nga 2 lanes, 1 lane nga na ito sa tay mo malutsan. So tuloy-tuloy ka mga na, tub-tub karabot ka dira sa may Atis Road. Pero kung ikaw naman, nga sa lakyan, naling ka diri sa may south going to north, wala kita rin problema. Ang isa na galing, kay kinanglanon man sa sistema, sa trapiko, kay ginalaw na daw maka-action ng left turn. That is why nga may traffic enforcer dira nga nag-on standby sa isang golden field para in kaso, for kaso, magdinamo-damo mga salakyan. Nga ragid ba makabantay dira, no? Magmamitinar yung sistema sa traffic maka-action sa may golden field. Left turn ka dira mong, pero most advisable maka-action, kung di mo akagtuan ng black, dili ka alihis, dili ka mansiringan, handumanan, kung nara ka sa Araneta, hindi ka na maglusot sa golden field, mga shortcut, labot ka sa may Lacson extension, diretso ka na lang alihis, para abot mo sa alihis, ka naman kami ng segundos, kang isipay dara o kung patak dara sa traffic lights, then pwede ka na ka-left turn pa alihis, sa mo man Japon yung mga lusutan, kung dili ka maglusot sa golden field, nagpalayo, kapag hindi malapos ka dito sa may Lacson extension, siguro para na lang realization sa itong mga kakson nga dili nagalabay sa may Araneta nga pwede ka mo dira kalusot na sa may alihis bisan damos lakyan nagalabay pero dawig-dawig na ginatag ng mga minuto o kung segundos sa mga nagabiyahe man wala gid problema dasig lang ang pagtabok sa mga salakyan kag kung makatabok na sa intersection na point away na problema dire-diretso na mga kakson no. Ang patrol, sa nga po, nalik kami barangay Panokoy na, pabalik na kami dala sa may downtown area, barangay Tangob na kami, do ka jutay sa mga salakyan, diri nga nagalabay, pero kramanan, pribado, mga kakso, no? Di ba sa nga jeepney, siguro, daki ko pinunsok, tanan sa may downtown area ay, kaya di ko na mo sinioras, kailangan mga kakso, birahan na, gisla mga kakso sa dalanon. Kaya kadamo sa mga salakyan nga makita naton kung diri sa Araneta. Pero siguro ato bisatan na sa area sang downtown, damo gini pasahero, iba nagapapuno-puno para sa mga salakyan, para nga dasigay kag dako man nila maganar, kag ti sulit gini nakapagbiyahe subong nga hapon. Kadamo iya sang salakyan nga sugata nato na rin dito downtown pagwa ng Metro Bacolod. Ang oras sabing tiyempo ginman nga papauli nato ni mga ka-aksyon sa luwas ng Metro Bacolod kung nalinggi ka naman sila sa matag sa mga trabaho. Anyway, dito kami naglusot sa may Bangga Metal. Isa din nato na obserbaran sa may Bangga Metal, siguro iba naton nga mga ka-aksyon drabala nga halin diri sa may alihis kadto Bangga Metal kung ang inyong tuyo pakadto man silingan matabok ka mo sa intersection point boy di man magpasaway diri ka mo sa inner lane ang outer lane ginaalat ni sila ginaalokar sa mga salakyan nga maliko patoo pakadto sa area sang Kabog o kon barangay ang dumanan nga ginaligwaan na para tayo yon hindi ba magpunsok kag samtang ginapalakat na ibang mga direksyon sa depende sa mando sa traffic enforcer may araya mga kakson lugar nga para sa mga salakyan di ka kauna kag kaliko na daan patoo. No, compared mo yung makakson ko na pundual mo dali karon, mamba ka para tatlo ka linya sa salakyan, damo makapila, at inaya makadugang pag isa pa pinunsok, kahit yung mga alang panaiban ko nagasigil ko sa too, samtang ang iban nagadiretso makakson, straight o kuntabok sa may barangay, Mansilingan. Amo lang sitwasyon ko ito din sa may west going to east. Di same na sa tarang maruta dira sa may Bangga Metal para ba smooth and easy and fast o kung dasig ang pagbiyahe dira mga ka-aksyon. Siguro sundo nilang pa na traffic loose kaya di wala labot nga nagagana ang traffic lights kahit almanaton alabiramal na kabantay ang mga traffic enforcer sa Bacolod Traffic Authority Office mga ka-aksyon. So far naman ang pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sa Siringuna siningapon maraming panyampo mabalubugnaw ang panahon tinaw ang kalangitan hopefully wala na siyang pag-ulan tugtog sa kagabiyon subong nga dapat ka-aksyon. Ano rin naman nga dalagan sa trapiko kag sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod dinadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. It's coffee time! Review sa ating kolon, nagabalik ng topic sa ating memorya. Kung nag-inom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang, nagkapangapay ka na, healthy ka pa.
ang iningabahin na naman sa aton sa kaalwan sa... pag inaugurar kag pag-turnover sang new public market. Alas 5:18. Okay, sa ilawan tayo sige na pag-acknowledge sa mga gabaritor live sa ato sa ring live stream. Alex Fuentes, maayong hapon si Aksyon Marlon, listening and watching. Alex Fuentes, Ray Baryoga, maayong hapon. Tomas Bronyola, good afternoon. Alex Monteza, Arana, rock on. Mayong hapon, Tamayo Yalang, Vanessa M. Mayo, Doc Mayo, sang Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez, sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialag doon, Phoenix, Arizona, kag sa Family Dialag doon, Rafaela, sang Pandanon DSB, upon sa Puar, sa sang ARB Community. Okay, Noel Amar, Mr. Milail Oligo, kag si Guwizon Raman, halin kay Alex Montesa. Elizabeth Balakagamala, keep safe everyone. Rainy Thursday, God bless and more power. ARB, number 1 AM station. Fatima Salis, good afternoon, Aksyon Marlon, gabaditor kami sa imo, salamat gid. Okay, mayong hapon lang na sila ni Papang Joe, Mamang Lolita, upod sila ni Ma'am Gianali, kag Ma'am J. Dialagdon, sa Barangay Padarong DSB, marabog gid salamat, Aksyon Marlon. Okay, raman si... Alola ni King, Ma'am Lily King, Ma'am Wayne, G. Wayne, Sir, Jean Sir, kag Ma'am Christine Menyes Villalobos, supod sa programa sa puwersa sa EFC. Okay, Homa Lumina, good afternoon. Alex Fuentes, thank you. Iban balikan tarugadway. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
stasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Oy, sa mga high blood kag sa mga diabetic, sa Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Pasamo ni oras daw kanami gid pangape, no? Kanami ang feelings kag ka relaxing gid. Ang isa kata sa sang kape ko naga Reports Afternoon Edition. alas 5:22 via Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Oy, sa atos rin nga mga ka-aksyon nga mahilig ha. Sa patag sa nga basketball, partikular sa bahin sa NBA. National Basketball Association. Buwas nga adlaw mga ka-aksyon ha, Game 2 na sang NBA Finals. Kag ang Aksyon Radio Bacolod maghahatag na naman sang papremyo. Suliton ko, ang Aksyon Radio Bacolod maghahatag na naman sang papremyo sa makapakot. Kung nasino ang mga daog sa liwat nga pagsambuwa sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Nagliga Game 1, may mga tagdaog kita to. Simple lang ang inyo sa nga himuon. Una-una gid mga ka-aksyon, siyempre tuto kamo. Pamati sa Aksyon Radio sa live coverage buwas nga adlaw. Amo nang pinaka-una gid nga himuon yo. Kay di makamo makadaog insigida sa saling promo kung di ka mo mamati sa Aksyon Radio Bacolod. Simple lang ang pagkahimuon. Sa pagsugod sang live coverage, lawagon sa Aksyon Radio Bacolod ang numero. Kung diin ka mo mahimo makapadala sang inyo sa nga sabat. Amo na ganing nga ginasiling ko. Importante nga nakamonitor ka mo sa Aksyon Radio Bacolod. Kay dira niyo mabatian kung di ano nga numero ang inyo sa nga padalaan sang inyo sa nga sabat. Paano nyo mabalaan ang numero mga ka-aksyon kung di ka mo mamati sa Aksyon Radio live coverage boss nga adlaw? Amo nang una gid importante. Ang una nga pamangkot, ano nga team ang magadaog sa Game 2? Game 2 sang NBA Finals, Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks. Ang isabat yun is Phoenix Suns, pwede man kompleto, o kon Milwaukee Bucks. Kaya isa lang, pilian nyo Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks. Pwede mga Phoenix lang, pwede man nga Suns lang, pwede nga Milwaukee lang, or pwede man nga Bucks lang. Pero di mas maayo nga kompleto Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks. Alipot mo na nga i-type nyo sa inyo sa ding cellphone da. Ang ikaduwa nga pamangkot, pilaihan ang final score sa NBA Finals Game 2. Diba? Game 2. Ini ko na ni patanda lang ni, no? Why isang makapakot 100%, no? Sa final score maka-action. Say mo na sa hampang, why man makapakot 100%, yan ang piho nga basta gani prediction. Why na sang sigurado?
Tipunon ang pangalan sang tanan nga may insakto nga sabat sa una nga pamangkot. Magabunot ang Aksyon Radyo Bacolod sang anom ka mga tagdaog, sang tag 300 pesos. Anom gidya ang magadaog sang tag 300 pesos. Ina sa una, ina nga pamangkot mga ka-aksyon. Kundiin ang para sa inyo magadaog sa Game 2, Phoenix Suns sa Milwaukee Bucks. Tipuno na ang insakto nga sabat, kag magabunot sang anom ka mga tagdaog mga ka-aksyon. Samtang kung ikaw naman ang nakapakot sang final score, ikaw ang magadaog sang 500 pesos. Nagligad to may ara sang nag-predict nga ang yasring isa ka score 118 gid man. Galing ang isaya ka predict nga score lain. Di ang nagwa nga score 105, 118 dali na lang gutani, no? Sama-sami mga ka-aksyon ang score basta gani NBA, labi na kon finals, laka ka lang makakita sang score nga way ga labot 100. Sama-sami ga sobra gina 100 mga ka-aksyon ang score, no? Pero mayara man na kung kaysa score nga way ga labot 100, kay ang hampang grabe ang bantayan. Grabe ang depensa sang tagsa-tagsa. Amo na nga waay ga kalabot yung isa 100. Pero sa permi mga ka-aksyon kalabot kay man 100. Ya sobra pa gani 100. Kamalan ang nga tip para sa inyo, no? Pero depende na sa inyo. Depende sa inyo kung ano pakot nyo nga score para buwas nga adlaw. Ano ang dapat nga himuon? Arigid, ano dapat nga himuon de? Una, i-text ang imong ngalan, edad, address. Kag ang sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawagon, buwas, samtang nagapadayon ang live coverage. Kumala na ngalan, edad, address, kag sabat. Ginasulit-sulit o gina. Ay basi kung magkulang blati, hindi man hindi man balido, dapat insaktong inyo sa ding i-text mga ka-aksyon. Ngalan, edad, address, kag sabat. Sa mga online viewers naman naton, damo to subong sa mga online viewers ko. Butang man kwalipikado mo slay, no? Sa pag-entra sa ding promo sa mga online viewers. Butang man sa comment section ang imo nga ngalan, edad, address, kag sabat sa una nga pamangkot mga ka-aksyon. Hulaton ang signal sa mga program host kung saan makasugod sa pagpadala sang entry. Yung program host mga ka-aksyon, Action Boy Duran with Action Artay Hopon. Atagan lamang kamo sang 20 minutos agod nga magkapadala sang sabat. Gana importante nga magtutok agod nga hindi ka maulihi sa pagpadala sang entry. Pagkatapos ng hinampang, magabunot ang mga program host sang mga tagdaog sang 300 pesos nga cash. Samtang naga-halftime break, liwat mahimo naman nga magkapadala sang entry para sa ikaduwa nga pamangkot. Pulaton nyo anay nga maka-halftime nga ka-aksyon, makatapos ba lang second quarter, no? Dara ka mo pwede magkapadala sang inyo sining sabat sa ikaduwa nga pamangkot nga final score, no? Pulaton nyo gina na mag-halftime, okay? Ang makapakot sang final score may 500 pesos nga cash. Clarix na na, di ba? Duwa malang ka pamangkot doy. Malinyo kung di ka mo makadaog sa 300, kasi makadaog ka mo sa 500, di ba? Ano pa importante? One phone number, one name, one entry. Hindi ka na pwede magkapatarasak na may unlimited text nga naanta subong. Maluoy mga mo sa manog check boss ka adlaw base ko na mo i-send nyo na. Tag-isa lang ka phone number, isa lang ka pag-send sa ngalan nyo, ay isa lang na ka entry.
mga kaaksyon. Sinuwayhan ang mga daog buwas nga daw sa Game 2 sa NBA Finals, Phoenix Suns kon Milwaukee Bucks. Kag sinuwayhan ang makadaog anom ka mga individual nga makadaog sang tag 300 pesos. Kag sinuwayhan ang makadaog sang 500 pesos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri lamang na sa Riwa Easy Action Radio Bacolod. Ha? Malingaw ka na, makadaog ka pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Samtang nagapreparar ka mo sa bagsabat sa promo buwas nga adlaw, mas maayo kung magtumar ka mo na da Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sa ato sa lawas Santon Plus Herbal Capsule. Napamatod-an sa mga siyentipiko nga makabulig gini pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, lang signal ni Mayor Romayla Nicor mangilibutan kasi may importante pa sa ginahikutar sa bunga. Sige lang. Tsimpuhan tala na nung balita dara sa may banwasang La Castellana. Alas 5:39 in Action Radio Philippine Standard Time. Balik kita balita sa Bacolod City Hall, balita sa Patrol pagkatapos gilamang City. Okay, dari kita ka sa ato sa mga live viewers. Si Mel Magbanwa, mayong hapon nga pamati kami diri sa may Barangay Sumag, Magbanwa Family. Okay. Sige, Jocelyn Libon Espoho, good afternoon, Aksyon Marlon. Ambal Alex Montesa, pwede kami gali ka intra, sir Marlon? Yes, pwede. Sa mga online viewers, abi ko anay ko nag-entra na si Alex ang game 1. Sa game 2, try boss Aksyon, try boss Alex sa game 2. Basi pa lang madala ang ngalan. Yes, so try. Maposta ko sa waya magaling kasulod si Kagobol sa Toto Alex. Waya gani kasulod ang LA Lakers. Naglibion si LeBron James sa makaperde ya. Sige, boss. I-text Toto Alex ang iba pakot. Boss, sa score, mas mayaw na kaya na kung premyo. Pero antes ka mag-text, abdo mo na sa halftime. Patapos mo na yung second quarter. Kaya dara na pwede magkapadala. Invalid man agapon kundi maglabot na sa halftime. Okay? Franklin T. Loheo. Good, Amalia. Rama si Liza Montecastro approve. Okay. Sige. Si Nathan Borromeo. Good afternoon. Negros watching, listening. Sa Isabela Moises Padilla area. Please greet sa happy listening sa taga-barangay Panakyaw, Isabela. Mga kapanakyaw, bugtaw, panakyaw. Aton ang West Philippine Sea. From Sir Nathan Maid. Thank you. Okay. Tara sa Panakyaw. Kay Nathan Borromeo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsan ang mga kahitangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Life extension na vitamin D3 sang life extension Bacolod City Hall nga balita distribution sa nga food packs gikan sa DSWD Region 6. Ginpatigayon karon nga adlaw. Aksyon Radio City Hall Report. With Aksyon Art tayo hopon. Aksyon Art, mayong hapon, please come in.
May nga po nakson na Marlon yung pamunuan ni Mayor Emilio Ping Leonardia upo diya sa TSSD kag sa sectoral concern ka office pagi kay Executive Assistant Ernie Pinida ang pagpanagtag sa food tax nga naghalin ini sa DSWD Region 6 no ang deliveries ng food tax again request sila yung mga sektor action mark nanging beneficiaryo sa impact mo ng mga barangay diri sa sunod sa nga Bacolod na nanging beneficiaryo kag sunod diri kay Mr. Ernie Pinida Executive Assistant Ernie Pinida nga mo man ang nagapamuno sa sectoral concern diri sa Bacolod ini nga mga ayuda o kung ini nga food tax ang gin-deliver directly halin dito sa DSWD yung constro sa DSSD kag kaya mo rin kinabuligan ni Mayor Bing kag sa mga ni Executive Assistant at Ipunita kag DSSD head Mampasita pero now initial ayuda na avail ini after nga siya may request ang ini nga sektor no halin sa mga drivers mga fisher folks nga nag-request bangon silang epekto gyapon sa pandemic kag kung ang city government ng Bacolod Aksyon Mar wala iya sang available na mabulig sa ila facilitate paagi sa office ni Mr. Benita at DSSD head Mampasita pero naging request dito sa DSWD Region 6 and after naging approve may ara sa available na food tax yung hatagan sa ayuda no ining mga sektor kag amo ning reason nga nag-abot ini Aksyon Marlon kag directly man naging hatag sa ilan actually barangay Bata, Balago may Takuling ang mga beneficiaryo ng iban pagin ng mga barangay diri sa Bacolod nga mismo ang DSSD man ang nagtumot sinisila nga nagkakilala nga bilang mga beneficiaryo. So sunod diri kay Mr. Ernie Pinida, Executive Assistant ni Pinida, wala nagpabayaan niya sa nga office nga nagbulig man niya sinisila sa pagpadala sa request dito sa Regional Office 6 nga tigil pasalamatan man at least natagan sa positibo ng pag-akto. Yan si Executive Assistant Ernie Pinida. May food tax yung inatag sa Urban Poor, no, ang kadamay. Kag ang Fisher Fox, no, nga ginakatapuan sa Bacolod Fisher Fox Federation. So ang 750 kadamay sa lain-lain nga barangay diri sa Bacolod. Kag ang 250 nagkadto sa mga Fisher Fox Federation. So amo to ang panghatag kagina paagi iya sang kwan sang DSWD nga gin buligan sang facilitate sang city government of Bacolod paagi sa haton nga DECD no okay. Nga haton nga sa head nato nga si Tatero. So kasi natigayon gid kag napanghatag atong mga food tax no. A total of 1,000 ka food tax tanan na action. Person na sa prayag ni Sir Ernie Pinida mga 1,000 ka mga food tax ni nga tigayon nga napang-distribute sa city government of Bacolod. Ilang ayuda ini gihapon bago sa epekto nga nagapadayon sa pandemic ng COVID-19 sa niinda damo ng sa gihapon ang nawadan sa panangabuyan why sa pagkaon nga muli na kung ginamabulig kaila tagsa kapag pangabuhi. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon no Aksyon ay kahihupon o sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon na Art Las 5:53 ang National Interagency Task Force kon NIATF mga ka-aksyon masapol subong nga gabi ang ila sa ning hambalan ining pagbalik sang requirements nga dapat may negative RT-PCR swab test result gid. Now ang mga biyahe pasulod kay pagod man sa ning vaccination card sa mga fully vaccinated mga ka-aksyon. Tamo sa mga LGUs ang nagdula na mo sa saning requirement nga negative RT-PCR test results. Ang NIATF daw na naringkang sila ma-meeting sila dugay-dugay ho. Alas 5:53, balik ka report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa balik ka report, please come in.
Aksyon margin pa panahugan sa notice of violation ang 5 ka mga balay kananaan dira mismo sa area sa sitio aning barangay Panokoy, Syudad sang Bacolod. Ini aksyon mar ang luwas sa propiedad nga ginpapanahugan ay una sang cease and desist order. Ano buot silingon sa ni? Aning area nga konseriin ginpapanahugan sang notice of violation amo ni ang mga kalan-an kag ang mga resorts dira nga nag-operate na nga nagadaan niya antes naman ang complaint nga ginpasaka formal sang Barangay Sumag Council. So ining 5 ka mga balay kalan-an suno kay punong barangay Yolanda Bibing Noble nakitaan ni sila sang mga paglapas sa mga ginapatuman sang gobyerno nga mga pagsunundan kaangay abi sa safety, sa hygiene kag sa sanitation aksyon Marlon kay naligad nga Hunyo 25 nagpatigayon sang inspection ang City Health Office kag ang pila ka mga ahensya sa gobyerno dikto nila nakitaan ini mga violations sa sining mga kalan-an. So matabo sa ni diri kay ginapaparaugan na sang notice of violation in the action mar nagakahulugan nga manirada sila parisigi lang gyapon nila operation pero dapat lang nila nga ipatuman ang tanan nga ginpang identify nga mga loophole o kung kakulangan sa sining nga mga balay kalan-an. So i-improve na nila kag i-implementar kay timahimo magapatigayon liwat sang isa ka inspeksyon ang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa tion nga may makit-an pagit sila nga mga palbagong violations sunod kay Kapitan Noble. Di siguro dira lain naman nga order ang ipapanaog ka City Health Office. Isa pa itandaan nila gin specify ni Kapitan ang basurahan. Dito nakitaan nga daw wala gid sang proper waste management nga ginatawag o kon ang gaboy sang basura bisa na basura na aksyon wala sang taklob. May mga domestic animal o kon mga sapat dablang nga gasigi lang nga libot-libot aksyon mar sa mga balay kalan-an no nga nagalagaw drabi sa area. And of course, pati yung mga personnel, dapat may mga health card ang personnel, so nato kay bandigto, ng ibang mga personnel wala sa health card. So this is good for improvement sa mga hanay dahil sa mga negosyante sa area sa Purok Aning o Konsityo Aning, Barangay Panokoy, Syudad sang Bacolod. Yari si Kapitan Bibing Nobis at interview. Regarding sa mga kalan-an dira, gin-inspection ina sa aton na City Health Office. Tapos may nakita ko sila nga mga violations kagin padalan ko nila sa sulat upod ang mga violations sa mga locators dira. Tigin inform ko naman ng mga locators kung anong ilang mga violations. Yung usual dito nga ang basurahan, wala taklob. Ang iba nila nga tao, wala sa health card. Ang presence sa mga domestic animals, inaon mga violations, pwede naman na ma-address. Okay. Masolusyonan ta na. Pero for implementation na nasa kap. Oo. I-implement dapat na nila. Oo. Bali City Health yung nagpapanawin. City Health na nagpapanaog, gin na rin submit sa City Legal. Kaya City Legal mo nagpadala sulat sa akon. Di kinahanglan mag-inspect sila sunod, na-address na kung anong mga violations nila. Pero there's no such thing, a good phone niya. Oh, wala. Wala kang magpasira, hindi ba? Wala. Okay, kaya ba sila madula sila customer na kami nagagawa ang information na sa sila sila. Wala. Oo. Hindi man closure ang ginpadala nga notice sa akon. Oo. Kundi ang violations lang nila nga kinahanglan na-address ang ilang mga kakulangan. Aksyon na Marcy punong barangay, Bibing Nobles ng barangay Panokoy, 3 months sa sulad sumba ko ng konfirmasyon nga siya mismo nakalaton sa notice of violation. So sa liwat ginaklaro ko, ang piyak nga porsyon na muni ang dumay issue gid. Kaya tigil pa sa kaala ganitang kaso, ining contractor mismo nga ginaligar ka sige direction mark kayo. Ang dra naman niya, cease and desist order. But ringon, hindi kidya ka himo dra sa naman nga aktibidad. Kaya may mga legal battle pa, may angot sina dra aksyon mar. Ang mga balita, ka naman rin sa patapos sa totalan ng mga ka-aksyon sa mga panahon. Pagpaulit yung tag sa kamapulian, indikit pagalimtan. Dapat nga safe,
batas sa patrol ang taglibot sa Bakalod Aksyon John Diaz. Una sa batala sa Aksyon sa Bakalod Aksyon Radyo. Mag-evergreen urban Guys, magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Reports After Edition magabalik buwas ako naman. Aksyon na Marlon Genovea, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,